Sa Good Vibes, kapulisan sang Banwasang Valladolid ang nag-ala Santa Claus para mahatagan sa dugang nga kalipay ang mga kabataan. Yaring report ni Marcian Muico. Suksok sa mga Santa Hat, nag-ala Santa Claus ang kapulisan sang Valladolid PNP sa pagpanguna ni Police Captain Wilfredo Benuman Jr. sang kahapon agud mapalipay ang mga kabataan karon nga Paskwa. Naghanda ang kapulisan sa bulig sang LGU kag mga stakeholders sang mga regalo sa kapin 200 ka mga kabataan sang Barangay Batuan sa Valladolid. Sino kay Benuman, iya na naandan bisan diin siya ma-assign nga magpatigayon sang gift giving kag programa para sa mga kabataan para sila ang mapalipay man. Ilabi na ang mga kubos. Nagkuha pang PNP sang magician nga nagatag sang kalingawan sa mga bata. Pareho sa mga kabataan nga daw hindi maka-experience nga makalantaw sa mga magician, maka-attend party kag para ma-filman nila nga spirit of Christmas. Magluwa sa pagatag sa mga regalo kag magician, may pa-games kag pagkaon nga ginhandaman ang mga pulis. Marcian Muico para sa DigiCast Negros.